mga kauturan, mag-aupdanay man kita siningation sa pagmamalandong sang pulong sang Dios nga makita sa naunang Korinto kapitulo 3 halin sa 10 pakadto sa 15. Kag diri ang pulong sa Ginoo nagasiling, tungod sang bugay nga ginhatag sa Dios sa akon, ginpasad ko ang satsaran subong sang pag-obra sang isa ka sampaton nga panday, kag dason iban ang nagapadayon sa pag-obra sini. Pero ang tagsa katao dapat maghalong sa iya pagbalay sa ibabaw sini. Kay ang Dios nagpahamtang na kay Jesucristo nga mugid lang ang satsaran, kag wala na sing iban nga satsaran nga sarang mapasad. May mga tao nga magagamit sang bulawan o kon pilak o kon malahalon nga mga bato sa ila pagbalay sa satsaran. Ang iban magagamit sang kahoy, hilamon o kon dagami. Ang kalidad sang binuhatan sang tagsa katao makitaan kung ipahayag ini sa adlaw ni Kristo. Kay ang kalayo sa sina nga adlaw magapahayag sang binuhatan sang tagsa katao. Ang kalayo magatilaw kag magapahayag sang matuod nga kalidad sang binuhatan sang tagsa katao. Kung ang ginbalay sang isa katao sa satsaran hindi masunog sang kalayo, ina nga tao magabaton sang balos, pero kung ang binuhatan sa bisan sino nga tao masunog, di madula niya ini, pero siya iya maluwas subong sang isa nga nakapalagyo halin sa kalayo. Kabay nga ang Dios magapangawa pakamayo sa sini mga pulong aton ginbasa, kag siningation aton pagapamalandungan ang kamatuoran nga nagapakita sa aton sang maayo nga binuhatan nanungod sang isa ka Kristohanon. Ang bahin sang kasulatan na aton ginbasa bag-o lang, ini nagahatag sa aton sang isa ka maathag kag simbolo agod makita naton ang aton maayo nga binuhatan dira sa Ginoo subong Kristohanon. Ang Dios naghatag sang isa ka kamatuoran kag ginpakita niya ini paagi sa isa ka sugilano na nungod sang maayo nga panday kag sang mabakod nga sahi sang building o kon balay. Kung sa aton pa ginapakita sang Dios sa aton subong, kun bala ang aton mga binuhatan samtang nagaalagad kita sa Dios, mga maayo nga sahi sa binuhatan, o kung daw masiling naton nga daw pigado ang aton mga ginbuhat samtang nga nagaalagad kita sa Ginoo. Kung gingamit sang Dios ang isa ka maayo kag mabakod nga building kag maayo nga klase sang panday ang nag-obra sang amo nga building, makita man naton subong kung ano nga sahi kita sang mga nag-aalagad sang Ginoo. Kung bala sampaton kita, kung panday ang pagkabalan, kung bala maayo kita nga panday, kag mabakod man bala nga building ang aton gintukod. Okay, una sa tanan, aton ay balaan bisan hindi kita panday, nga isa ka maayo nga building o kon makabig naton nga balay, amo ina ang building nga napasad sa mabakod nga foundation. Tinatawag din sa Bible sadsaran. Ang mabakod nga building napasad o kon ginpatindog
sa isa ka mabakod nga foundation. Amo ini ang ginhambal sa Mateo Kapitulo 7, 24 tubtob sa 27. Diri ang Dios naghatag sang isa ka parable sang isa ka mabakod nga building o kon balay. Siling niya diri sa Mateo 7:24 tubtob sa 27, may duha ka klase sang mga nagpatindog sang building. Ang isa ginatawag nga maalam nga manugtukod, kag isa iya ginatawag nga buang-buang. Ang maalam diri nga nagpatindog sa building, amo ini ang isa ka tawo nga ginpatindog niya ang iya nga building sa isa ka bato. Kung sa aton pa, mabakod nga foundation. Ang sadsaran mabakod kay man bato. Dason ang isa naman iya na tawag nga buang-buang nga nagpatukod sa building, amo ini ang tao nga gintukod niya ang iyang building o kun balay sa isa ka foundation nga mahumok, kinatawag diri balas. So may alam kag isa buang-buang. Sa aton pag-alagad sa Ginoo, katulad kita sang nagpatindog sang building. Di kon ang aton building nga ginpatindog sa balas, di siling sa Bible, hindi na iya mabakod nga klase sang building. Ang mabakod amo ang building nga ginpatindog sa ibabaw sang bato. Okay? Kag ginahambal sang Bible nga ang foundation nga ginatawag nga bato amo ang Dios. Kon ang aton kabuhi kag mga binuhatan wala na pasad, wala na sandig sa mabakod nga bato nga amo ang Dios, ti ang aton kabuhi nga Kristohanon kag ang aton mga binuhatan hindi man mabakod. Sa Old Testament sa Salmo Kapitulo 61, duha ka verses sa 6 7 akon basahon, kag aton makuha nga mabakod nga sahi sang kabuhi sa Kristohanon kag may mabakod nga binuhatan amo ang tao nga iyang kabuhi, ang iyang pagtuo dira napasad sa bato nga amo ang sadsaran. Sa 6 nagasiling, siya lang ang akon palalipdan nga bato kag manluluwas. Siya ang akon dalangpan, gani hindi ako matublag. Ara sa Dios ang akon kaluwasan kag kadungganan. Siya ang akon mabakod nga palalipdan nga bato. Ang akon manogprotektar amo ang Dios. Okay, ang pulong diri, siya ang akon mabakod nga palalipdan nga bato. So kapila kin solid diri nga ang Dios amo ang bato, diin kita nagasalig kag siya amo ang makasarang mag-apin sang aton mga kabuhi. Okay, ang New Testament naghambal nga si Kristo amo ang bato. Makita naton sa 1 Corinthians chapter 10 verse 4 nga si Kristo amo ang bato. Di nasandig kag napasad ang aton mga kabuhi. Ang aton pagtuo yara sa iya. Then makasiling kita nga kun ang aton Kristohanon nga pagkabuhi wala masandig kag mapasad sa matuod-tuod kag buhi nga bato nga amo si Kristo, then ang aton kabuhi mahuyang kag aton Dios non nga mga binuhatan hindi man mabakod. So dapat ang foundation sang aton kabuhi yara napasad sa mabakod nga sadsaran nga amo si Ginoong Hesukristo. Di kun may ara nga mabakod nga sadsaran foundation, di napasad ang aton kabuhi nga mga Kristohanon, katulad sa building nga napasad sa mabakod nga foundation nga amo ang bato o kon nga amo si Ginoong Kristo. Ang ikaduha nga tan-aw naton, ang maayo
mabakod nga building, hindi lamang napasad sa mabakod nga sadsaran o foundation, kundi ang materials nga gingamit sa amo nga building, mga maayo man quality. Ang kalidad maayo. First class nga mga materials. Hindi baratohon nga second class kadaw dali man lang maguba. So ang foundation mabakod, ang mga materials nga gamiton sa pagpasad sang amo nga building dapat maayo man nga klase sang mga materials. Kag sa aton ginbasa kaina bago lang, may mga nagkalain-lain nga materials. Kag ini makita sa verse 12 sang chapter 3 sang 1 Corinthians. May nagkalain-lain nga materials nga gingamit. Siling sang Bible, ang iban naggamit sang kahoy, ang iban sa pagpasad kag pagpatindog sa mga building, naggamit sa mga hilamon kag mga dagami. Na nagahambal sang hindi maayo nga klase sang materials. Ang foundation mabakod, pero ang materials nga gingamit baratuhon. Daw hindi maayo dagami, hilamon, kahoy, maayo kun maayo gid nga kahoy. Di kun gabok nga daan, di ang building nga ginpatindog mo, daw medyo pigado man. Okay, ini nagahambal kag nagatudlo sa aton sang aton mga binuhatan samtang nagaalagad kita sa Ginoo. Kay katulad kita sang panday nga sampaton nga nagahimo sing labing maayo. So ang tao nga nagaalagad sa Dios, nga nagahimo sang labing maayo, amo ini ang tao nga may pagsalig sa Ginoo. Kag ang iyang ginahimo amo nga nagahimo siya sang isa ka bagay o kung nagaalagad siya sa Dios, upod ang pagsalig sa Ginoo, kag nagasiling siya siyang kagalingon, luwas sa Dios, wala ako sing sarang mahimo. Ina nga tao nga may pagsalig sa Ginoo, amo ina ang tao nga nagagamit sang mga malahalon nga materials samtang nagaalagad siya o kung nagapasad sang building. Okay, ang isa ka maayo ng mga materials nga ginmit lang diri sa Bible nga aton ginbasa, amo ang nasiling niya, ang iba nagagamit sang bulawan, ang iba nagagamit sang pilak, kag ang iba nagagamit sang mga malahalon nga mga bato. So may duha ka klase sa aton ginbasa, may baratohon kag may malahalon nga materials. So lito nakon ang ginsiling nakon kaina, ang tao nga nagaalagad sang Dios katulad sa nagpatindog sang building, ang maayo nga alagad sang Ginoo nagagamit sa mga malahalon nga mga materials katulad sang bato, katulad sang pilak, katulad sang bulawan. Ina mga malahalon nga mga materials. Kag ang tao nga nagagamit sina, kung sa aton pa ang tao nga nag-alagad, nga nagagamit sang malahalon nga materials, amo ang tao nga nagaalagad sang Dios upod ang pagsalig dira sa Ginoo. Ang iya ginagamit katulad nga malahalon nga materials. Pero ang tao iya nga nagaalagad man sa Dios katulad sa nagapatindog sa building, pero ang iya pagkilala amo nga kaya niya ang tanan nga butang tungod kay may abilidad siya, tungod kay damo kwarta niya, ang iyang pagsalig ara siyang abilidad o kon kaalam, kag ang iyang pagsalig ara sa madamo niya nga kwarta. Wala siya nagasalig sa Dios, wala man siya nagasalig sang gahom sang Ginoo, sang paghimo niya, sang hilikoton sa Ginoo, kundi ang iya ginasaligan samtang naghimo siya sang likoton sang Dios, amo iyang kaalam, iyang abilidad, kag ang iyang kwarta. Ina katulad sang hilamon, kahoy, kag dagami. Wala sing pulos, hindi kalidad. Kay man ang ginasaligan niya,
ang iyang kaugalingon, hindi ang Dios nga nagahatag sang kahom sa aton sa paghimo sang Dios non nga hilikoton. Tanaw naton ang ginhambal ni San Pablo. Kagaton diri mabasi kung ano ang aton ginahimo suno sa natudlo sang Bible sa aton. Sa Filipos 4:13 nagasiling ang Bible, si San Pablo nagasiling, mahimo nakon ang tanan nga butang paagi kay Kristo nga naghatag sing kahom sa akon. Ang siling ni San Pablo nga mahimo niya ang tanan paagi kay Kristo. Ang Kristo naghatag sing kahom sa iya sa paghimo sa ginasiling niya nga tanan nga butang. Kung kaysa hindi maayo ang aton nga pag-quote sa sini nga verse, kaya ang sugpon wala naton ginpadayon. Kung kaysa nagasiling lang kita, I can do all things. Mahimo nakon ang tanan nga butang. Period. Wala naghambal si San Pablo sina. Kung amo na ang imong yun nauna, imo-imo lang na, pero wala yan naghambal ang Bible sina. Nagasiling ang Bible, I can do all things through Jesus Christ, paagi kay Kristo nga nagahatag sing gahom. Hindi nga mahimo naton ang tanan nga butang sa aton abilidad kag sa aton nga kwarta. Hindi inaamo ginatudlo sang Bible. Kung amo na ang aton idea, ang aton gintukod nga balay kag materials kag gingamit naton, kahoy, dagami, kag hilamon, wala sing pulos. Ang matudtuod nga manunukod sang building, katulad sang pagpangalagad sang Ginoo, amo ini ang tao nga nagasiling, hindi nakon kaya ang tanan kung wala ang Dios. Apart from Him, wala ako sing sarang mahimo. So ang tao nga nagaalagad, maayo nga nagaalagad sa Dios, katulad sang maayo nga panday, te nagasalig siya sa Ginoo, kag luwas sa Dios, wala siya sing sarang mahimo. Tanaw naton ang kamatuoran. Kita nga mga tao galamiton lamang sa Dios. Ginagamit niya kita agod nga iyang hilikoton, matigayon kag mahimo. Siguro matag ako sa isa ka ilustrasyon, agod matinaw pagidini sa aton. Kung magsiling kita galamiton sang Dios, kung pamanday ang paghambalan, katulad lang kita sang martilyo, lagari nga ginagamit sang panday. Pero ang martilyo, tigib, kag ang lagari, wala sing abilidad sa ilang kaugalingon, paghimo balay, kung hindi kaptan sang panday kagamiton. Okay? Kita, galamiton lamang sang Dios. Siya amo ang nagagamit sa aton. Kita katulad sang lagari, tigib, kag martilyo. Nga wala kita sing mahimo sa aton kaugalingon kung wala ang Dios nga nagkapot kag nagagamit sa aton sa pagtukod sa Dios non nga hilikoton sa sini nga kalibutan. Amo ina ang ginasiling sa Bible nga luwas sa Dios, wala kita sing sarang mahimo. Kung ang Dios hindi magamit sa aton, hindi kita makatukod o kung makahimo sang Dios non nga hilikoton sa sini nga kalibutan. Siguro matinaw na ina sa aton ang tanan nga butang mahimo naton kung ang Dios magagamit sa aton. Pero kung ang Dios hindi magagamit sa aton, dili siyang Bible, wala gyud kita sing sarang mahimo sa aton kaugalingon. May mga istorya nga ginsulat sa Bible nga sarang makabulig sa aton, kag aton pagidusisyaon maayo paagi sini nga mga sugilanon nga nasulat sa Bible. Kon bala diin naton ginsandig ang aton pagtuo o kon pagsalig, samtang nagahimo kita sang Dios non nga hilikoton sa sini nga kalibutan. Sa Lucas kapitulo 12, halin sa 13 pakadto sa 21,
dira naghambal sang isa ka parable o kon pala ang giran. Ang istorya da sa Lucas 12:13 tubtod sa 21 naghambal si subong siya. May isa ka tawo nga manggaranon pero buang-buang. Yung tawag nga di sang Bible, the parable of the rich man, of the rich person, but full. Buang-buang. Manggaranon pero buang-buang. So ano na di ang ginhambal? So may isa ka tao nga nagpanguma kag nagaprodukto siya sang madamo gid nga produkto. Ang problema niya, wala na siya sa butangan sa produkto niya. Ang iba niyang mangunguma, ang problema, anong ibutang nila sa ilang budiga. Ini nga tao, ang iyang problema, amo ang budiga, tama ka gamay, agod makasulod ang tanan niya nga produkto. So anong tinsiling sini nga tao, nagpamalandong siya. Sini niya magapatindog ako sa dako nga budiga, isulod na kon ang tanan nako nga produkto, kag naghambal siya siyang kagalingon. Siya lang among nag-istorya siyang kagalingon. Sini niya siyang kagalingon, magpangalipay ka, mag-inom ka, magkaon ka sang mga manami nga mga pagkaon, kay may madamo nga pagkabutang nga ginpreparar sa imo sa malawig nga tuig. Amot kung sino naghambal siya nga malawig nga tinuig ang iyang kabuhi. Pero mo nang ginambal sa kagalingon. Magpahuway ka, magkatulog ka, magpangalipay ka, kay may madamo nga butang nga ginpreparar para sa imo sa malawig nga tuig. Halos pa siya makatapos hambal sina ang mga hambal, ang Diyos na siling siya, oy buang-buang, karon nga gabi, kuwaon ang imo kalag, kung sa aton pa magataliwan ikaw, mapatay ikaw, sino na lang magapulos sa sinang pagkabutang nga ginsiling nimo nga para ina sa imo sa malawig nga tinuig. Ang mahambal naton sini nga tao amo ini, ang iyang pagsalig ara sa iyang pagkabutang, siyang produkto, siyang pagkaon, siyang manggad. Dira siya nagasalig. Wala siya nagasalig sa Diyos nga naghatag siyang manggad. Ang ginsaligan niya, ang manggad nga ginhatag sang Diyos sa iya. So kung amo ini, tanaw naton man sing matag. Sa aton pagpangalagad sa Diyos, sinong ginasaligan mo? Ang imong abilidad, ang imong manggad, o kon ang Diyos. Kung sa aton pag-alagad, nagasalig kita sa aton abilidad, kag sa aton manggad, katulad ina nga naggamit ikaw sang materials, paghimo building, nga amo ang dagami, hilamon kag kahoy. Pero kung sa imo kag akong pagpangalagad, ginsandig naton ang aton pagsalig dira sa Dios ang ginatawag nga amo ang buhi nga bato nga sadsaran sang aton pagtuo, di nagagamit ikaw sang bulawan, sang pilak, kag malahalon nga bato, kaysa pag-alagad nimo nagasalig ikaw sa Dios. Okay. Magabot ang pagtilaw, judgment o contest. Makita naton sa 13 kag 14. May pagtilaw. Siling sang Bible, mag-abot ang pagtilaw. Tilawan ang aton mga binuhatan paagi sa kalayo. Okay, masiling naton ang kalayo diri amo ang pulong sang Dios. So tilawan. May paghukom, may test. Tilawan ang aton binuhatan kung bala maayo. Kagang siling sa 13 kag 14, kung ang aton mga binuhatan, dagami, hilamon, kahoy, tilawan sa kalayo, inang tanan masunog. Wala gid si mabilin.
Pero kung ang aton binuhatan katulad sang mahalon nga bato, bulawan, pilak, pagtilaw kag sunugon inatanan, mabilin kag indi masunog. May pagtilaw. Okay. Tilawan naman naton kag tagaan sing maayo nga kahulugan kay ang pagtilaw diri paagi sa pulong sa Ginoo gigamit niya kalayo. Tilawan paagi sa kalayo. Di kun baraton masunog. Kung malahalon ng binuhatan hindi masunog. So ato naman tan-awon karon ang amo ini nga binuhatan. Sa aton pag-alagad sa Dios, ginagamit bala naton kay ginasunod ang pulong sang Dios nga amo ang Biblia. Dumduma nga nagasiling ang Bible, ang nagapamati kag nagatuman sang pulong sang Dios amo ina ang tao nga katulad nga nagpasad siya sang isa ka balay sa mabakod nga pundisyon nga mo si Kristo. Pero kung ang tao gali wala man nagapamati kag wala man nagatuman sang pulong sang Dios, katulad lang sang nagpatindog siya sang balay sa balas panahon sang judgment o kung pagtilaw, test, then hindi na iya magtindog. Ang magtindog lamang ang napasad sa bato. Kung sa aton pa, nagapamati kag nagasunod sang pulong sang Ginoo. Ang pulong sang Ginoo katulad sang kalayo nga nagatilaw kung bala ang aton binuhatan insakto o kung hindi. Okay. Ang tao nga nag-aalagad sa Dios pero wala man niya ginapamatian kag ginatuman ang pulong sa Dios ti ang gingamit niya nga materials, amo ina ang masunog, amo ina ang hilamon, amo ina ang dagami, amo ina ang kahoy. Nga amo sina tungod kay wala niya man ginasunod ang ginatudlo sang Dios sa iya. So ang tao nga nagapamati kag nagatuman amo ina ang tao nga yang binuhatan hindi masunog sa tion sang ginasiling nga paghukom. Okay? Ang tao iya nga nagapamati lang pero wala man nagatuman sa ginahambal sang Dios, ang iyang binuhatan hindi kalidad. So, sa tion sang paghukom hindi ina makatindog kay man tama iya ka baratuhon nga klase ng materials ang iyang gingamit pagpasad sang balay. Pero may duha ka klase sang paghukom nga aton gid atakon sa siningation. May duha ka klase sang paghukom. Gamiton nakon anay ang ginatawag nga English nga mga pulong kay man kabudlay sini kon binisiyay onay mo ang mga termino ginagamit sa mga theologians nga makita sa Bible. Ang unang klase sa paghukom, ginatawag ini sa English, the Great White Throne Judgment. The Great White Throne Judgment. So ina mga pulong, ginako ko mabudlayan ko pag-translate sa Hiligaynon, pero akon lang explicar. Ang ginasiling dito na the Great White Throne Judgment nga makita sa Revelation chapter 20 verses 11 pakadto sa 15. Ini amo ang hukmanan sang Dios. Diri siya magapungko sa sininga hukmanan kag ang hukman niya amo ang mga tao nga wala magkalaluwas. That means nga ang the Great White Throne Judgment, ang hukman diri ang wala magkalaluwas. Kung mo basahon ini nga bahin sang Bible, Revelation 20 verses 11 to 15, nagahambal diri nga may libro nga di nasulat ang imong kabuhi, ginatawag nga
libro sang kabuhi, kag nagsiling ang wala masulat sa sina nga libro sang kabuhi ibutang sa linaw sang kalayo. Ining hukmanan amo ang gamiton sang Dios sa paghukom sa wala magkalaluwas. Amo ina nga ihaboy o kung ibutang sa kalayo kay wala sila maluwas, ang ilang ngalan wala masulat sa libro sang kabuhi. Sirgo madugang naton ang kamatuoran nga sa sina nga libro wala gid masulat nga ikaw kag ako nagbaton sa Ginoo. So tungod kay way masulat da nga nagbaton ka sa Ginoo, then ibutang ka sa linaw sang kalayo nga amo ang pirno kay man ang imong ngalan wala masulat sa libro sang kabuhi. Okay? Pero masakit-sakit pa da kon sa libro sa sina nga kabuhi ma-record nga nagasiling ini nga tao nakabati sa mayong balita sang kaluwasan pero wala siya nagtuo kag nagbaton kay Kristo kundi ginsikway pa niya si Kristo pero nabutang to nga nakabati man siya. Sakit pagid kay man nabatian na nimo ang kaluwasan kay nasulato sa libro sang kabuhi nga wala ka maluwas kay way mo man ginbaton si Kristo nga imong manuluwas. So amoy ni ang ginasiling the great white throne judgment. Dira pagahukman ang mga tao nga wala magkalaluwas kay wala sila nagtuo kag nagbaton sa bugtong nga anak ng Dios nga aton manuluwas. Okay, isa diri nga ginatawag naton nga paghukom kay man akon ini gina sulit sing maayo agod nga mahangpa naton kag indi kita makulbaan sang ginasiling nga paghukom sang aton mga binuhatan. Kay man hukman sang Dios ang aton binuhatan. Katulad nga nagtukod sang building, ano nga klase sang materials ang aton ginagamit? Mapuslanon bala o kung wala sing pulos? Kay kung wala sing pulos sa adlaw sang paghukom, inang tanan masunog. So ari diri ang isa ka hukmanan. Ginatawag the judgment seat of Jesus Christ. Sang Isaiah to, the great white throne. Ang Isaiah, judgment seat of Jesus Christ. Ang ideya ako ni hambal. Ini ang judgment seat of Jesus Christ, ang hukman dire, ang binuhatan sang mga Kristohanon. Kung sa aton pa, ang binuhatan sang nagtuo kag nagbaton kay Kristo. Hindi niya paghukman sa silot. Hindi nga kita nga nagtuo hukman sa silot. Ang una to ya, white throne judgment, hukman sa silot. Ang diri yang hukman ang aton mga binuhatan. Hukman sang Dios ang aton mga binuhatan kung bala maayo o kung malain baraton, malahalon bala o kung baraton ang aton mga binuhatan. Then kung ang aton binuhatan hindi maayo, kay ang aton ginasaligan, amo nga aton kagalingon samtang nag-alagad kita sa Dios. Katulad ito sang ginmensyonaran nakon, dagami, kahoy, hilamon, hukman ina sang Dios ang aton binuhatan. Tungod kay hindi maayong aton binuhatan, then masunog ina kag wala kita sing padya halin sa Ginoo. Okay? Wala sing reward halin sa Dios. Ang gikunhukman ang binuhatan. Kung maayo ang aton binuhatan, may ara kita nga padya, may ara kita nga premyo halin sa Ginoo. Kag ginatawag ini ang padya, reward sang Dios nga purong-purong nga bulawan, purong-purong sang kabuhi, kag kadamo pa iban pa. Ina ang padya sang Dios.
So siguro tanaw naton ang iban diri nga mga maayong binuhatan nga ginatudlo sang Dios sa aton agud nga may ara kita nga padya, may reward kita nga hatag sang Ginoo. Ang Mateo 6 halin sa 1 pagkadto sa 4 ina nagahambal sa aton sang maayo nga binuhatan nga dapat naton sundon agud nga may padya kita halin sa Ginoo. Ang siling sang Bible amo ini nga kung maghatag kita sa mga tao nga nagakinahanglan. Nasiling naton nga mga tao nga nagakinahanglan bululigan. So anong ginahimo naton kung magbulig kita sa aton isig katao? Kung kita lang ang pabuton, gusto naton nga kung magbulig sa iban, mabalaan man si iban agud nga makasiling sila nga mabinuligon gid nga tao. Kung wala na niya ginbuligan, siguro patay na pero gindala niya sa ospital, ginbuligan niya pagid, ginbayra niya to. Maayo man na. Pero kapag tuyo mo nga magbulig siya, nga ang iban nga mga tao mabalaan nga mabinuligon ka, agud nga magpadayaw-dayaw ka sa ila, hindi na iya pwede. Ang Ginoo kung gusto mo nga damo padya mo, amo ning natudlo sa Bible. Himuon naton sa sikreto nga hindi nimo pag ipahibalo si iban nga mga tao nga mabinuligon ka. In fact, ang nasiling diri sang Bible amo ini. Hindi pagpabala ang imo wala nga kamot kung ano ang ginahimo sang tuo mo nga kamot. Kabalo ka kung anong siling ang ipaintindi sa sang Bible. Siling sang Bible, hindi pagpabala bisan ang pinakamalapit mo nga abyan nga ginbuligan mo si tal fulano. Kag kung wala mo ginbuligan, siguro daw patay na. Hindi pagbabala kung ano ang ginahimo sang tuo mo nga kamot o kung ang wala mo nga kamot. Kag ang ginsiling nakon, bisan pa ang pinakamalapit mo nga abyan, hindi mo pagpabalon kung ano ang ginahimo mo. Kay nagsiling ang Bible nga ginhimo nimo sa sikreto ang Dios nakahibalo kag siya magahatag sang dako nga padya para sa imo. Ang magabalo sa imo amo ang Dios, hindi ang tao nga ginbuligan mo nga nagapaabot-abot pa ikaw nga siya mahatag balik sa imo isang-isa ka bagay tungod kay ginbuligan mo siya. Mga utod, ang siling sang Bible, ang Dios amo ang makahibalo magbalo sa imo sang mga bagay nga ginhimo nimo sa sikreto nga pagbulig sa imong isig katao. Mayari pagid nga ginhambal nga makita sa Mateo Kapitulo 41 pagkadto sa 42. Ang siling sang Bible nga kung ang isa ka tawo naghatag sang isa ka baso nga mabugnaw nga tubi sang isa nga ginauhaw kag kung ginhatag niya ini sa ngalan sang Dios, din ang Dios magabalos ka magahatag sing dako nga padya sa sina nga tao. Sila mote barato malang siya malang kabaso nga tubi. Mga utod, ang Dios wala nagpaabot nga maghimo ikaw sang dako nga butang sa pagbulig sa iban nga hindi mo man masarangan. Ang gusto itudlo sang Bible sa aton, bisan isa lang kagamay nga bagay, kutod lang sa imong masarangan sa pagbulig sa imong isig katao, pero ginahimo nimo ina sa ngalan sang Dios agud mapasindongkan ang Dios maghatag sang dako nga balos sa imo. Kag ang Bible nagkapadayon sa paghambal sa aton nga kung may ara nga mga taong mag-isulto sa imo kay nagaalagad ka sa Dios kag magapersecute sa imo kay nagaalagad ikaw sa Dios kag wala ikaw pakamalain sina nga tao nga nagapakamalain sa imo.
Wala ka nagbalos sa pagpakamalain sina nga tao. Nagsiling ang Ginoo, bulahan ikaw, kay dako ang imong balos halin sa Ginoo. Kay siya amo ang magatimalos, hindi kita. Amoy na mga maayo nga mga bagay kagilikoton nga ginapakita sa Dios, nga bagay naton himuon agod nga makabaton kita sang dako nga padya panahon sang ginasiling judgment seat of Jesus Christ. Inaamo ang mga malahalon nga mga hilikoton katulad sang ginahimo naton o kung ginapahimo sa Dios sa aton, nga inaamo ang dagway sang maayo nga binuhatan katulad sang bato, bulawan, kag pilak, kag sa tion sang paghukom. Judgment seat of Jesus Christ. Ina nga mga binuhatan naton hindi madula, kag ang Dios magabalos sa aton sa ginatawag niya purong-purong sang kabuhi, purong-purong nga bulawan, purong-purong sang himaya sang Ginoo nga ginaaman niya para sa mga tao nga nag-alagad sa iya sing maminatuton. Maraming salamat.